Ini ang Digicast Negros X, ang top 10 nga balita sa Negros Island region ang amon idulong sa inyo. Kagyaring atong top story subong nga adlaw, October 14, 2025. Pila ka bahin sa Bacolod City, ginbaha subong nga adlaw. Rent a car shop ginabuyan sang 3 ka mga granada. 7 pilason sa nag-awas sa Riles ang horror train. Color coding ipatuman sa mga eskwelahan may angot sa damages sang linog. Kag sa good vibes, ano bala ang mga palaabuton nga aktibidades sa last 5 days sa Masskara Festival? Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, rent a car shop, ginhabuyan sang 3 ka granada. Naglupok ang isa sa 3 ka mga granada nga ginhaboy sa rent a car shop sa Procvilla, Banga Salgado sa Barangay Tangub, Bacolod City, kaina pasado las 2 sang kaagahon. Ginsiling ni Police Captain Ricky Cayaw, ang hepe sa Police Station 8, nga under investigation pa ang insidente kag ila pa ginahibalo ang posible motibo sa paghaboy sang mga granada. Maswerte naman nga wala sang may nasamaran sa insidente. Natabuan nga nagakatulog ang mag-asawa nga tag-iya upod ang ilang mga kabataan kag pakaisa sang ginhaboy sa mga suspect ang mga granada sa garahe. Bangod sa paglupok sa granada, na damage ang nakapark ng mga salakyan. Suno kay Kayaw, nakuhaan sa CCTV camera ang mga suspect. Na-recover sa lugar ang duha ka wala naglupok nga mga granada kag karon yara sa paghinakop sa Bacolod City Explosives and K9 Unit o kun CECU. Padayon karon ang pag-identify sa mga suspect nga nagasakay sa motorsiklo. Sa number 9, pirmado na ang resolusyon nga nag-approve sa financial assistance para sa malapit sa 1,000 ka mga Bacolod City peso scholars. Suno kay Mayor Greg Gasataya, magasugod ang implementasyon sini sa school year 2025-2026 kung sa diin ang kada estudyante makabaton sang 3,000 pesos nga allowance kada semester nga igahatag direkta sa mga scholars. Ginpasiguro sang lokal nga panguluhan sa Bacolod ang padayon nga pagsuporta sa edukasyon pagi sa pag-approve sang resolusyon nga naga-allocate sang financial assistance ukon allowance para sa mga peso scholars. Ang allowance ang dugang pa sa subsidy nga ginabayad sang syudad sa ila mga eskwelahan. Ginatinguhaan sang syudad nga ma-release ang unang nga allowance sini nga Oktubre. 930 plus peso scholars makabaton for the first semester sang 3,000 pesos. And then by next school year, the next semester that will continue na. So 930 plus peso scholars makabaton for the first semester sang 3,000 pesos. And then by next school year, the next semester that will continue na. So Sa number 8, 7.6 billion pesos ang proposed 2026 budget sa Negros Occidental. Mas mataas ini sa 17.98% sa 2025 budget. Ginsiling ni Vice Governor Jose Benito Alonso nga subong lamang nga adlaw na baton sang iyang nga talatapan ang proposed 2026 budget. Sa 7.6 billion pesos, nalakip diri ang General Fund nga 7.3 billion pesos. Kagang iya sang Economic Enterprise Development Department nga 294.6 million pesos. Sa proposed General Fund budget, nakasaad nga ini ang kuhaon gikan sa local sources nga nagalakip sang tax kag non-tax revenue kag mga charges nga nagadangat sa 668.5 million pesos kag national tax allotment nga 6.6 billion pesos. Suno kay Vice Governor
Alonso may pagsaka sa NTA. Kasubong man ang sitwasyon sa iban nga mga LGU. Karon nga nabato na sang SP suno kay Board Member Marcelin de la Cruz nga Finance Committee Chair, iga-refer ini sa komitiba para masugdan ang deliberation. Nagapasalig sila sang transparency. Sa ginpadala nga proposed budget na kasaad nga gin-optimize ini para magapabilin on track ang gobyerno probinsyal sa 7-point agenda sini aban sa Negrense, Santo sa Provincial Development Investment Plan para sa 2026 to 2028. Ang ira? Nagsaka ang ira. Nagsaka ni siya tungod ang ira. Hindi. Oo, plus ang income ka nagsaka man. Kung tanaw nyo ang iban nga ni nga LGU, tanan this year, damo pinagtalaas ang budget. Oo, dako. Nag-increase. Yes, I guarantee that. No, as always, no, transparency. Git pabudlay man no kag ini kwarta niya ka gobyerno, kwarta sang pumuluyo ini sa amon personal kag tago-tago no. That's why open ni siya no sa publiko. Kami man no, siyempre representante kami sa kadam-an sa mga nagkalain-lain nga distrito diri sa probinsya no. So amo man na ang trabaho namin. Sa number 7, rider patay matapos mabunggo sa SUV. Ginbawian sang kabuhi ang isa ka rider matapos makabunggo sa Ford Territory nga SUV sa intersection sang Burgos kag Lacson Streets, Barangay 19 sa Bacolod City sadtong Domingo, Oktubre 12. Nakaangkon sa mga balik kag pila sa lawas ang 28 anyos nga lalaki. Gindala sa Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital ang rider. Apang siya ang nagtaliwan. Nagwa sa investigasyon sa Traffic Enforcement Unit, padulong na sidlangan sang Dalan Burgos ang SUV nga ginamaneho sang 45 anyos nga Chinese national. Sa makabunggo ang Yamaha Mio Soul nga motorsiklo sang lalaki nga nagapadulong norte sang Lacson Street. Posible suno sa pulis nga hindi pa sunado ang dalan sang rider nga taga Sagay City. Sa number 6, 50 million pesos nga balor sang smuggled nga sigarilyo na kumpiska sa Negros Oriental. Nagpatigayon subong adlaw ang Bureau of Internal Revenue sang inventory sa ginabulubanta 50 million pesos nga balor sang smuggled cigarettes nga nakumpiskar sa Basay City, Negros Oriental sadtong tinalikdan nga adlaw. Ang mga nakumpiskar nga smuggled cigarettes ang yara karon sa compound sang Highway Patrol Group Negros Island Region sa Bacolod City. Naabtan sa otoridad sa isa ka magamay nga puerto sa barangay Nagboalaw, Basay, ang 4 ka mga delivery vans kagang isa diri ang may unod nga mga kinarton nga peke nga sigarilyo. Suno sa otoridad, posible nga sila ang namutikan bangod wala na ang mga drivers kag helpers sang sila ang nakaabot. May impormasyon ng smuggled nga mga sigarilyo ang nagikan sa Mindanao kag iga-distribute sa Negros Island Region. Sa number 5, 7 ka mga pamatanon ang nasamaran matapos ginalegar, nag-awas sa riles ang isa ka horror train ride kagabi sa likod sa Bacolod City Government Center. Sa inisyal nga impormasyon, ang mga biktima ang nag-awas gikan sa ginasakyan nga train, rason nga nakaangkon sila sa mga pila sa lawas. Gindala naman ang mga biktima sa ospital, kagyara na sa estable nga kondisyon. Sunod kay Mayor Greg Gasataya,
Pagasabton sang Carnival Management o kung tag-iya sang horror train ang tanan nga gasto sa pagpabulong kag pagpaayo sa mga nasamaran nga kabataan. Nagpadulong man sa lugar ang tiglawas ng City Engineer's Office agud magpatigayon sa inspection kag assessment sa mga rides. I was informed, I think the operator of the Carnival was the one nga provide sang tanan assistance no, sa mga nagkalakilasan. Sa number 4, 3rd District Representative Javier Miguel Benitez ang nagapanawagan sa nagkalain-lain ng mga ahensya sa gobyerno nga magpatuman sang nagakaigo nga tikang agud tumasabat ang problema nga ginatubang karon sang industriya sang kalamay. Sa post sa iyang Facebook page ginsiling ni Benitez nga ang ginatubang nga problema karon sang industriya ang hindi na bag-o. Siya nagapanawagan sa Department of Agriculture sa Sugar Regulatory Administration sa provincial government sa Negros Occidental lakip na sa mga traders nga mag-aksyon. Nagalakip ini sang pagpatuman sa tikang para ma-stabilize ang farm gate price ang kalamay. Pagpasiguro sang patas nga trade kag lubos nga pagpatuman sang SIDA law agud to ma-modernize kag mapangapinan ang sugar industry. Kung apektado ang Negros suno sa iya ang sugar industry sa pungsod, nagabatrag man sini. Kahapon nag-file si Benitez ang House Resolution number 373 nga nagahaylo sang House of Representatives pagi sa Committee on Agriculture and Food, Trade and Industry kag Labor and Employment nga magpatigay sang inquiry in aid of legislation angot sa pagsarurot sang millgate price sang locally produced sugar sa probinsya kag ang economic impact sini sa laborers. Iyagin sili nga bilang Sugar Bowl of the Philippines ang probinsya naga-deserve sa nagakaangay nga presyo kasubong man mga pulisa nga nagapangapin sa mga mangunguma, mga planters kag sa mga trabahante. Suno kay Benitez, 1.8 million metric tons ang ginaproduce ng Negros Occidental, masobra sa katunga sa national nga total sugar output. Suno sa iya nanaog sa 2,200 pesos per 50 kilogram bag ang presyo. Halos 300 pesos nga mas manubo sa standard production cost nga 2,500 pesos. Ang mga tikang suno sa iya ang magapangita sang kalubaran para ma-stabilize ang sugar price kag maamligan ang palangabuhian. Sa number 3, nagpatigayon sang International Learning and Solidarity Mission ang nagatuyo sa pag-file sang writ of kalikasan kontra sa Hacienda Asia Plantation Incorporated o kun HAPI. Kung saan ang pag-file sini ang hindi pa nila mapatod. Sa isa ka press conference kaina sang aga, ila nga ginpresent ang ila ginaalagar na kitaan nga mga pagsupak sa kinamatarong lagip ng environmental destruction sa Candoni Palm Oil Plantation. Mga nagkalain-lain nga local kag international organization gikan sa Negros kag iban nga bahin sang pungsod ang nagpadulong sa Barangay Gatuslao sa Candoni sang Oktubre 12 tubtub 13 para magpangusisa. Nalakip sa ilang initial findings among human rights kag labor violation, ginaalagar harassment, forced displacement kag seryoso nga kahalitan sa local water sources. Ilagin sila nga ila nakita ang environmental degradation tugas ang massive tree cutting. Ang deforestation nagresulta suno sa ila sang pagkadula sang wildlife habitat. Ang earth-moving activities kaangay sang quarry ang nagtuga sang severe soil erosion. Pila sa ilang recommendation ang mga pag-revoke sa IFMA sang HAPI. Ang operation sini dapat mauntat sunod sa ila. Dapat pasakaan sa nagkakaigo nga kaso. Tuyo nila nga mag-file sang writ of kalikasan. Dapat man magpatigayon sang legislative investigation sunod sa ila
kung paano ang IFMA kag iban nga kaangay nga management agreements ang ginagamit sa pag-displays sa mga farmers kag indigenous peoples. Damlag pa ang Happy Incorporated ang ginpapanaugan sa cease and desist order sa tuyo nga mauntat ang earth-moving activities sini pending sa pagkuha nila sa Environmental Compliance Certificate. Siyempre, ang writ of kaligasan gina-file ta na sa mga dalagpo ng mga so-called development projects na maaprubahan naton nga may irreversible no nga epekto sa environment, no? Paguba sa wildlife, kag siyempre kag sa ano pag irreversible nga mga damages sa watershed, kag iban pa, no? So amo na siyempre ang utahambal ko kaina malawig ni ang legal nga proseso, no, sa pag sa Happy Incorporated. Ang decisibo gihapon, no, ang pag-inulupod, no, sa mga kalain-lain nga sectors. Hindi lang apektado kundi ginahangkat naton ang mga civil society organizations, ang simbahan mismo, no, nga mag-clamor, no. Sa number 2, ipatuman sa syudad sa Bacolod ang color coding system sa mga eskwelahan sa Bacolod matapos ang mga nabatyagan nga paglinog sa syudad. Sunod kay City Engineer Loben Rafael Ceballos, masobra sa 30 ka mga eskwelahan ang ginpaidalom sa Rapid Damage Assessment and Needs Analysis o kung Ardana. Agud mahibaluan ang kahimtangan sa ilang mga buildings. Suno kay Ceballos nga green na nagapakita nga safe ang isa ka building o kung structure. Yellow para sa caution o kung ginapahalungan kag red naman kung unsafe o kung delikado na para gamiton. Ang inisyatibo sunod sa City Engineer's Office kabahin sang ginahimo nga pagpasiguro sa seguridad kag kahandaan sa mga estudyante kag personnel sa eskwelahan sa tunga sa mga nagakatabo nga kalamidad. May identification sa inaabing nga school sa site development plan niya which building is safe or unsafe, so we decided to color code, no, green kung safe, yellow kung caution, red kung unsafe gid siya, so that mabalaan sang school mismo diin ang hindi pwede okupar, but definitely after this ma-resume ng classes. I-identify tatong mga lugar nga hindi pwede okupar, no? So amo lang nga yan hindi nila maklasiyan. Kag sa number 1, matapos ang inoras nga bunok sang ulan, ginbaha ang pila ka mga dalanon sa Bacolod. May motorcycle rider pa nga nahulog sa manhole nga natabunan sang tubig baha. Mga gwa sang malls natamaan. May report si Romeo Subaldo. Amo sini ang sitwasyon sa guwasang SMCT Bacolod kaina sa may reclamation area. Sa video ni Sherwin Sereritan, makitaan nga nagdalom na naman ang tubig baha nga halos labot na sa tuhod. Wala gin palabay ang magagmay nga mga salakyan kay madalom na katama. May mga napuwersa nga magtiniil kag mag-ubog sa baha para hindi lang ma-stranded. Sagwa naman sa Robinson's Place, Bacolod sa may Mandalagan, daw kape ang kolor sa tubig baha. Sa video ni Japthi Dukay, makitaan gikan sa ibabaw ang pilahay sa mga salakyan halin sa norte, pasulod sa Bacolod. Ini ang resulta sang inoras nga pagbubo sang ulan sa syudad. Sa kakusog sang ulan, halos ma-zero visibility sa dalanon. Gani may pila dayon ka mga lugar nga ginbaha. Sa may 6th Street, nag-awas gikan sa sa manhole ang tubig. Nagsaka na sa gutter ang baha. Sa may CL Montelibano Drive, daw nagtuhaw lang ang suba sa dalanon. Sa may Lacson Street, may porsyon nga madalom ang tubig. Kagbangod nag-set up sa mga kiosko kag stage, halos wala nagagiho ang lakat sang trapiko. Hulog sa manhole. Sa may corners ng 12 kag Lacson Street, nahulog ang ininga motorcycle rider sa may manhole nga natabunan sang baha. Sa ka-rider, nahulog sa manhole.
Pati ang COMELEC office malapit sa plaza, ginsulod man sa baha. Gaya ng puwersa ang mga empleyado nga mag-improvise ang latayan, nga ginsugpon-sugpon nga mga pulungkuan para makagwa ag makasulod sa ilang opisina. Pati ang mga pasahero sa Bredco Port, ginbudayan sa pagpangita sa masakyan para makagwa sa puerto. Sa norte sa Bacolod, masanag-sanag, hindi mabunok ang ulan amuman sa sur. Wala sang bagyo. May duha ka mga low pressure area karon sa Pilipinas. Ang isa ara sa Baler, Aurora. Pero ginapaabot nga hindi ini mangin isa ka bagyo. Samtang ang isa, yara pa sa gawa sang PAR, kag gina-forecast ang pag-asa nga posible sa Huwebes o kun Biyernes, magasulod ini sa PAR kag tawgon nga bagyo nga Ramir. Ngayon, medium chance ito na maging isang ganap na bagyo, meaning mababa yung chance niya ng development into a tropical cyclone within the next 24 hours. Pero sa mga susunod na araw, tumataas yung posibilidad na ito yung maging isang ganap na bagyo. Posible itong pumasok ng ating PAR by Thursday or Friday bilang bagyo at papangalanan natin itong Ramil. Sa nagligad nga semana, ginanunsyo sa pag-asa nga posible magapadayon patubtub 2026 ang La Nina. Kung sa diin, mas nagakusog ang maeksperiensyahan nga mga pag-ulan kag mas madamo pagig nga mga bagyo ang magasulod sa Pilipinas. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros. Kag sa good vibes, yari na kita sa final week sang Masskara Festival 2025. Ano ang mga palaabuton nga activities sa last 5 days? Sang kasadyahan. Karon na sa gabi ang coronation night para sa Maskarina. Makilala na kung sino ang magapangibabaw sa mga kandidata 8 p.m. sa Bacolod City Government Center. Buwas naman magabalik ang Mas Gigantes. Higante nga mga maskara ang nagapanglakaton sa dalanon halin sa The Upper East sa Mega World pakadto sa Bacolod City Government Center. Sa Biyernes, magasugod na ang pagsira sang Lacson Tourism Street kung sa diin mapuno ang dalanon sa mga kiosko kag mga stages para sa performances sang local kag national artists. Tugtog ini sa Domingo nga adlaw. Sa Biyernes man ang electric Masskara sa may Bacolod City Government Center at 5 p.m. Sa Sabado, magabalik man ang school categories ng street and arena dance competition nga maga-kick off sa Paglaom Sports Complex pakadto sa plaza. Kag sa Sunday, amo nang arena and street dance barangay category halin sa Paglaom pakadto sa plaza. Kag of course, antes kita magtakop kitang naga-shout out sa ating mga live viewers kay Mirna Garrido Clavel. Good evening, Digicast Negros watching from Payao. Chona Evangelista Caredo, good afternoon, Digicast Negros watching from Singapore. Ari naman si Mr. Marquez, SRDO. Maulanon nga hapon, Digicast Negros Island region. Halong gid ang tanan. Yes, dapat maghalong kita, especially nga mabunok ang ulan. Kay Jezeri Garucha Hevero, maulanon nga hapon ka Digicast Negros. Pa-shout out ko lang ang Gasugba Tilapia. God bless. Shout out sa nagasugba sa nga tilapia. Kay, Cesar Hulito. Good evening kuno sa akon. Good evening, Cesar, and hello to you. Kay Roxanne Misahon Aledron, good evening man sa imo. Jenny Gel, maayong hapon Digicast crew and Barbara. Nena Yochana, hambal niya kuno stop importing sugar. Reaction niya ni sa aton nga isa ka balita. Kag maayong hapon man kay Jonathan Tere. And of course, good afternoon kay Sir Romel Mahilom Galyo. Kag reminder sa tanan, especially nga mabunok ang ulan ha, sa mga nag-ubog sa tubig baha, hindi gid magkalipat.
magpadulong sa atong mga health center para kitang mahatagan sang nagakaigo nga bulong. Kagamuyato ang top 10 stories of the day. Tubtub buwas. Ako si Barbara Mijares. Maayong hapon.